Ginalantaw naman sa Legal Counsel ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda ngang koneksyon sang kongresista sa construction firm sang Diskaya kagay former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog nga musubong ang DILG Undersecretary kun nga ginlakip ini sa affidavit nga ginpagwa sa mga ex-Marines sa ginpatigayon nga Senate Blue Ribbon Committee hearing kahapon. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Jeric Hucaban, Legal Counsel ni Baronda, iyagin pahayag nga isa sa posible rason amo nga may mga proyekto sanday Sara kag Curly Diskaya sa Iloilo City nga mangyara sang anomalya kag nadala sa ginaligar korupsyon. Ikaduwa sunod kay Hucaban mahimo man nga may kangtanan ini sa koneksyon ni Baronda kay former Iloilo City Mayor Jed Mabilog sa di nangin mainit ang hitabo sang nagligan nga tuig ang nangin presensya sini sa Quad Committee hearing kag bangod man sa nagligad nga administrasyon. Ginpahayag man ni Hucaban nga wala sang personal nga kakilala si Baronda sa mga ex-Marines kag natingala man ini kung nga nadalahi ang iya pangalan sa affidavit nga ila ginhimo. Dugang pa niya kaangay man gihapon sa mga aligasyon nga nagwa sang nagligad nga Pebrero ang unod sang affidavit kung sa diin substantially the same in content kag wala sang kamatuoran. Bangod sini nagpasaka na sang kaso nga cyber libel si Baronda batok sa mga responsable sa paglapta sa nasabit nga aligasyon. Ibaluan nga nadalahig ang pangalan ni Baronda matapos ginlawag naman liwat ni Senador Rodante Marcoleta sa hearing kahapon nga adlaw nga may maleta nga gin-deliver sa townhouse ang kongresista. Of course, wala ta kabalo sang intensyon sang 18 ex-Marines kag ni Atty. Baligod, ano. Pero sa amon pag binagbinag, duha lang karason nga na-include ang iyang ngalan. Una-una, may naglapta sang unang balita nga may project sina Diskaya dira sa Iloilo City. So may allegation man tungod nga Diskaya ang contractor, may allegation na nga daan nga may issue na naman sa corruption against Jamjam Baronda. Pangadua, bala naman naton ang association ni Congresswoman Jamjam Baronda kay Jed may subong Yusek Jed Mabilog kag ganay bala naman naton nga si Yusek Mabilog there was a time nga nag-attend siya sang Quadcom kag siyempre na i-criticize yung treatment sa iya sang former administration. So ang amon pagbinag-binag base amon ni ang duha ka rason nga ang na-include ang iyang ngalan sa listahan. Pero of course we are not sure ano why takabalo sa mindset sang 18 ex-Marines nga ang ginbutang nila ang ngalan ni Congresswoman sa listahan. Si Attorney Jeric Hucaban ng Legal Counsel ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda.